Posible para sa Pasig City Bureau of Fire Protection nga linuto sa kusina nga ginbayaan amo ang gintunan sa kalayo matapos nasunog ang isa ka balay sa bahay Kalinga, Pasig City hapon sa ngapon Pebrero 13, 2024. Sunog kay Senior Fire Officer 3 Elvis Aguilar sa Pasig City BFP genpayag sini nga human sa semi-concrete kag light materials sa punuyan kag nagdugay sa 30 minutos sa pag-ibos ang kalayo. Bata niya pansig may ginkaduan la. Sa pagbalik na sunog na. Okay. So bali sir, ano ang ginalipatan nila sa sulod siyang balay, sir? Isa lang ka ginasundan nga anggulo sir ang nagiluto. Suno pa kay Aguilar, partially burn ang balay samtang ginpayag siya sa tagiya sa balay nga may ginbilin sila nga linuto sa kusina kag ginbayaan. Sang nagbalik na ang tagiya, naabtan na ran sininga dako na ang kalayo sa ila balay kag yara sa 5,000 pesos ang halit kag ginbilin sang sunog kag palayo naman ang investigasyon kung ano gid man ang ginhalinan sang kalayo. Mga ka-K5 nagapasalamat bantugani ang mga pumuluyo sing bahay Kalinga sa siyudad sa Pasig nga wala sing manapilasa matapos sa sining sunog. Balita diri sa may gikan sa siyudad sa Pasig, ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko. Kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.